Sa number 3, duga nga isa kagatos paging mga Egypt ang natarana mag-abot sa Bacolod City sa bulan sa Oktubre. Sunod sa manufacturer, sarang ini makalabay sa baha. Ma-report si Nico Delfin. Gintestingan na biyahe kaina ang electric jeepney sang Jiangsu Fengshuan New Energy Power Technology Corporation sa palibot sa Bacolod City Government Center. Pero sa panugod sang test run, wala nalikawan ang pagtulo sang air conditioning unit sa sulod sang Egypt. Sunod kay Jason Jong, General Manager sang Chinese firm, prototype kag sample pa lamang ini sang ila plano nga iga manufacture para sa mass production. Gani magluwas sa nagtulo nga aircon, paga-islan man nila kag sailuhon sa kilid ang mga passenger doors nga yara sa likod sang Egypt. This is not special technology. Okay. So think about all the air curves. There must be water falling down. That has to be on the floor. But with the touching by ourselves, then probably there is kind of the disconnection. Sa Oktubre, may dugang nga 100 ka mga Egypt ang pagadalon sang kumpanya sa Bacolod agod madugangan ang nagabiyahe nga depasero nga salakyan sa syudad. Sa isa ka oras nga fast charging, sarang makabiyahe ang Egypt sa 120 kilometers. Ang Egypt ang equip sang warning system, ilabi na kung malapit na malobat ang battery sang salakyan. Pwede ini mabiyahe kung tig-ululan, kag bisa nagabaha suno sa mga opisyal sang kumpanya. I can say about 1,000, 2,000 the vehicle set we may import from the China, where our plant is located. Then after then, we may be able to localize the electric jeepney step by step. At the first phase, the assemble. Then at the second phase, we can also localize the part for the electric jeepney. Nagahamboy sa 2.2 million pesos tubdob 2.4 million pesos ang Egypt. Sa karon padayon man nga nagapangita sang lugar sa Bacolod ang Chinese firm nga sarang tukuran sang ila manufacturing plant sa madason nga tuig. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.